Mayong hapon sa inyo tanan. Ako gali si Edrey Espartero, aka Cap Tamboy. I-share ko lang sa inyo sini nga panahon, no? Ari na ang aton nga ginatawag nga summer nga tudtuod kag sobra ka init. Pila na ka days nga naga 41 degrees kita diri sa Negros Occidental. Kag ari ko diri subong sa isa ka resort nga ginpaliguan nga ang palibot sang resort hindi mo gid makita nga may isa ka green nga mga tanom, kundi puros na laya na ang mga tanom. Kung makita nyo sa akong palibot, sobra na ka mga laya na ang aton nga mga kahuyan, kag ang aton nga mga hilamon. Wala na gid sang tubig nga ginatawag nga para maging supply nga magbabuhi. So ini nga panahon masyado kainit kag sa aton nga mga katawhan da sa pumuluyo sang aton nga morsya. Nagapangayo ako sa inyo sang mag keep safe gid kamo permi o kon maghalong gid sa aton nga natawag na index nga nagaabot sa aton sa Negros Occidental. So kabay pa nga sa aton nga mga may mga masakit sa high blood kag sa aton nga mga tag-as cholesterol, no? Mag-inom kamo bulong kag hindi kamo magpasundayag sa dalan kung grabing init. Labi na gid kun alas 12 hasta mag alas 3. So ini si Cap Tamboy, no, nagapahayag gid ako sa inyo tanan nga sa sini nga panahon maghalong gid kita ka mag-inom todo tubig kay grabe gid ang init diri sa aton sa Negros Occidental. So ini si Cap Tamboy ang panawagan maghalong ka mag-inom sang tubig kay kainit gid. Mayong hapon sa inyo tanan. Ini si Cap Tamboy ang inyong tagapagtanggol. Mayong hapon sa inyong tanan.